Sa number 4, kaalyado ni Congresswoman Cheding Alvarez nagapati nga tapuson pa niya ang iya termino sa pagka-kongresista. Kaalyado ni Congresswoman Mercedes Alvarez nagapati nga hindi siya magpapili bilang Vice Governor sa probinsya sa 2028. Posible man ang pag-isa sa mga Zyco kag Alvarez sa Cabancanan City. Inisunod kay Board Member Jeffrey Tubola sa interview sa media sininga Martes. Pathag ni Tubola may isa pa ka-term nga bilin si Congresswoman Alvarez kaginalantaw nga tapuson niya kini. Antes pa man nagwa ang mga spekulasyon nga ang hinaplos ni Alvarez nga si Board Member Genaro Ralph Alvarez IV ang magapapili of Vice Governor, may mga impormasyon nga nagwa nga si Congresswoman Cheding ang mahimo magapapili bilang Vice Gobernador. Sa Cabancanan City naman, suno kay Tubola, may posibilidad nga mag-aisa na ang mga Zyco kag Alvarez para sa 2028. Suno kay Tubola, hindi naman magpapili pa si Anay Mayor Isidro Zyco. Depende kung sino ang iga-endorso sang grupo. Sa bahin ni Tubola, ngayara naman siya last term bilang board member, malayo pang 2028 kag depende na sa partido kung ano ang mangin desisyon. Nagwa man ang iyang ngalan para sa Cabancanan sa 2028. As Congress. Mas congresswoman. Kay actual doon, kami ni Kong Limaw naglagan 2019 eh. Siya ang congressman namon. Hindi may term pa si Kong Cheding. May isa hindi na sa maglagan na vice governor. Kung si Mayor Pidjo hindi na maglagan, damo kapilit, nga balik. Nga maisa kay maisa na mo Alvarez kag base na posibilidad kag ang ang Zyco. So kung mag-isa, so depende sa ila kung sino ang paglagano nila mayor sa Cabancanan. O kung Alvarez may buligan man yung kandidato. May posibilidad kung may buligay guro, hindi naman sing pares sa to sa nigan, yung lagan isa. O yes, kung